Good evening. Welcome again sa aton nga ikaduha nga gabi sang aton nga seminar. Kag nalipay kong madamo ang nagtambong bisan pa dito sa nagatan-aw sa Facebook kag YouTube, akon kamo ginabi-abi kag nagakalipay ako nga maka-join liwat kita tanan sa ikaduha nga gabi sang aton nga pagtuon. Kagabi aton nahambalan ang mga character traits sang mapag-on kag malipayon nga panimalay kag may ara kita lima ka mga character traits nga ginhambalan kagabi kag siguro mas maayo nga i-review naton labi na sa wala nakatambong agon mabal-an ninyo kung ano ang mga character traits nga nakita sa mga researchers nga sa mga tao o sa panimalay nga mapag-on. Ang unang aton gihambalan kagabi nga ang strong family may ara commitment, no, nga ang kada isa committed gid nga magpadayon nga mangin membro sina nga panimalay. Ang ikaduha ato natun-an nga ang strong family nagbutang sila sang adequate time kag meaningful nga time sa pag-spend sa tanan nga membro sa panimalay. Ang ikatatlo, they apply or they practice good communication. Ang ila pag-istorya positibo kag naga-encourage sa isa kag isa. And then sa isa, ikaapat amo ang paghatag sang generous appreciation. Kag appreciation is free, mahatag naton kag ini magahatag inspiration sa members sa atong panimalay. Kag ikalima nga akon gihambal nga importante nga ang strong family mayara sila nga spiritual wellness, no? The family prays together, the family go to church together, and the family read the Bible and follow Jesus. So amo nang lima ka mga factors or character traits nga ato natun-an kagabi sa aton una nga pagtuon. Karon nga gabi, magapadayon kita kag aton man tun-an ang isa ka topic nga nag-apekto sa kalipay sa panimalay kung hindi kita kabalo mag-handle. Kag ini nga topic sa karong gabi amo ang how to handle family conflicts, no? Sa akon pag-obserbar, bisan daw ano ka tamis ang relasyon sa bana kag asawa, may panahon gid nga may mga sungod-sungod, may mga misunderstanding kag nagaresulta sa inaway kung kisa nga hindi mapunggan, no? May mga naga-trigger nga mga events nga makahatag sini nga sitwasyon. Kag ako nagapangunahuna nga, you know, nagahigugma kita sa isa kag isa kag atong gisaad nga kun mahimo magmalipayon apang hindi malikawan nga once in a while may ara gid sitwasyon nga nagaabot ang conflict, no? I don't know kung may ara mag-asawa diri sa kalibutan nga halin sa ila nga pag-asawahay wala gid nag-away, wala gid misunderstanding, no? Siguro masilingkit na nga perfecto na nga mag-asawa. So karong gabi, tungod ka ini realidad nga atong ginatubang sa aton family, aton tun-an how to handle family conflicts. Okay. Now, kung magbalik kita sa aton experience sang una, labi na sa mag-asawa, sang during our courtship, hindi ba lang looking back, ang panahon sang courtship sa una, ang pinakatamis naton nga eksperyensya, no? Nga aman, tungod during the time, ginawin sang lalaki pa ang babae, no? O, so ang tanan niya ginahimo, maayo, ang iyang mga words, very courteous, you know, very thoughtful. Kag may damo siya ginahimo nga makawin sa kasing-kasing may mga chocolate pa na, may flowers pa na, no? Kag makita nimo nga when they look at each other, you can see in the picture, no, nga in love na in love. Kag later on sa relationship, imo makita na they become close to each other until finally, tungod sina nga relationship nga maayo, then comes the wedding. Kanami, no, kung madumduman ninyo ang panahon nga kamuging kasal, it was a happy day, it was a celebration. Kag during the time, ang atuna-una nga we will really enjoy this relationship. And after sa wedding, of course, ano matabo?
Of course, ang honeymoon, no? We spend a few days going somewhere and started to discover each other, no? And ginatawag ina honeymoon kay honey is sweet and then moon is romantic, no? So i-combine ni moon ng duha is a beautiful experience. But after the honeymoon, after a few months or maybe early parts of the year, then comes the misunderstanding and arguments, no? Nagsugod na kay nadiskubrihan na siya, ay ambugali ni siya. There are things nga madiskubrihan naton nga wala naton nakita sang una, nga subong daw siling kita nga ba? Daway kuman ni nakita sang una, ambugali ni siya, no? So, misunderstanding arguments nagaabot. Kung kisa, it's about siguro finances, about money, or siguro may ginhambal ang bana nga naka-hurt sa asawa. So, nagsunggod ang asawa. Kag ini nagakitabo, no, in different stages sa aton married life. Hasta nga may mga bata na kita, kag bisan tigulang na, no, matigulang naga may mga misunderstanding gyapon. Ara gyapon, no, makita na to sa picture nga nagatinudlo anay sila kay posible kay sa kada level sang aton pag-grow as husband and wife and even sa family, may mga sitwasyon nga nagaabot nga maka-trigger sina nga mga hindi husto nga balatyagon nga nagaresulta sa conflict. So, ano ang mga rason o anong mga factors nga nagakos sa conflict? Of course, may madamo. Number one, isa ka kamaturan nga ang kada isa sa aton may different nga personalities, may different nga kinaiya, batasan, may lain-lain nga mga habits, attitudes, and even family backgrounds. So, ina lang nga rason makakos na sa conflict. Ikaduha, lain-lain ang aton pananaw sa sitwasyon, no? Lain ang pananaw sa asawa, lain mang pananaw sa asawa, and it can cause conflict. And then, ang nagkalain-lain nga expectation, no? Nga ang gina-expect sa asawa, nga amo nimo sa bana, wala na himo. Ang gina-expect sa bana, nga sang bana himo sa asawa, wala man na himo. So, different expectations can cause also conflict. And I remember a story sang mag-asawa nga na-meet na mo ni Mrs., no? Nagpalapit sila sa amon kasi sila nga na madamo nga sitwasyon nga sila nag-aaway. Siling ko anong example? And then ang asawa na siling, you know, one day may laktan ako kag nagsiling ko sa kumbana ang bana, no? Darling, paliw malakat ko bilong adlaw. Pwede ba nga manghimos ka diri sa balay, manglimpyo ka diri? Siling maamba na nga, okay, manglimpyo ako. So naglakat ang asawa, naguna-huna nga pagbalik niya, ang iya siling nga manglimpyo. So ang bana naman, sa iya pananaw, naglimpyo siya. Pagkahapon, nag-abot ang asawa, pagsulod niya sa iya balay, nakita niya nga, of course may mga changes, pero sa iya expectation, hindi pa isakto, kulang pa. Siling sa bana, siling niya, nga wala mo ni gihimo. Siling sa bana, wala man imo ko hambali, nga amuhong gali sini, Ako ya, nang limpyo lang ko diri, sa ako nakita, ilain gali ang imo iya ginapaabot, so away naman sila, no? So, different expectations can cause, you know, conflict. Now, here are some causes of conflict in the family. You know, pilala kabilog akong i-mention tungod sa kakulang sang time. Number one, ang unagid nga cause sa conflict according to the research is money. Kwarta, no? Dr. William Blatz, consultant psychiatrist for the Toronto Family and Justice Court, said that money is the number one cause of trouble in the marriage. I don't know kung mag-agree ka mo sa inyong sitwasyon, pero amuning number one, whether damo ka kwarta o kung kulang kwarta, money is the cause of many troubles in the family. Fortunately, sa amo ni Mrs., although pagsugod namon, pigado gid, budlay ang panginabuhi, pero money is never an issue to us. You know, we have a system. Nga siya may sweldo, ako may sweldo man. Kag ang amon prinsipyo lang nga, hindi kita mangutang, no? Hindi ka mangutang, hindi ako mangutang. Kung may mga backload nga dalag ko, amon hambalan. Pero siya, pwede siya makagastos ang iya kwarta, pwede man ko magagastos sa akon. We trust each other nga we will only spend money for important things.
needed things in the family. So looking back, hindi ang kwarta issue sa amo. So we're happy nga hindi ini ang amon issue sa among panginabuhi. And I hope hindi ini ang issue man sa inyo panginabuhi, no? Ikaduha, household responsibilities, no? Ining trabaho sa balay, no? Kung hindi natun ma-plaster maayo, kung sino maghimo sini, it can cause conflict in the family, bisan pa ang mga kabataan, no? So mas maayo gid nga mag-istoryahanay, as what I've said, good communication, i-plaster kung ano ang responsibility sa banas panimalay, ano iya sang asawa, ang mga kabataan, no? May assignment. I remember nga samtang nagatubo pang kabataan, tatlo man among kabataan, may assignment sila. Oh, tatlo man ka kaon sa kadlaw, so tatlo man ka beses ang hulugasan, tatlo man sila. So sa aga ang isa, sa udto ang isa, sa gabi ang isa. So masigtultol na lang sila. Sa pagpanglimpyo sa balay, may area ang isa, may area man ang ikaduha, may area man ikatatlo. So gi-assign, no? So nagtubo sila nga my sense of responsibility. Subong kami ni Mrs., duha lamang kami, wala helper. So, gi-divide na mon ang trabaho. Kaya kung asawa lang magtrabaho, o budlay man, no? Kita nga ba na kinanglan magbulig, no? So, ang among gimo, siya manglaba, ako manghalay. Siya, ako man mamlansa. Siya magluto, ako man manghugas, no? Siya manglimpyo sulod balay, ako manglimpyo sagwa sa balay, no? So, we assign. And sometimes, kung magmata ko labi na Sunday kag damo labanan, nakita ko nga ba kung si Mrs. ni maglaba, mabudlayan ni siya, so sometimes kakatulog pa siya, although hindi na akong katungdanan, ako na himuon, no? Kag pagkatapos pagmata niya, uy, wala nang labanan, musmile lang siya, oh dad, gibuligan mo ko, thank you so much, no? Pag sili niya, thank you so much, nakita ko ang kalipay niya, lipay man ko, no? So, household responsibility should not be a cause of your conflict. Sometimes, the use of TV, di ba? Ang bana gusto sports, ang asawa iya gusto mga hibi-hibi, mga drama-drama, no? Ang kabataan gusto iya mga cartoons, no? Kung isa lang ang TV, kung isa, nahimo nga problema, no? So, ano solusyon? Maybe magbakal isa ka TV sa kada isa. Or maybe ihaboy na ang TV kung among cause sa conflict. O madamo pa, pero examples lang na. Pero don't you know nga sa Biblia, may ara man gimension nga mga causes of quarrels in the Bible. Okay? Number one, gimension bugal o kung pride. No? Siling padiri sa Lubaton 3 suggests, tungod sa bugal nagaabot lamang ang binanggianay, no? Kung isa ang bana may bugal, ang asawa may bugal man, no? Ang pride nga ginatawag, so kung hindi kita magpaubos, mahimo ini isa ka cause sang trouble kag gi-mention giini sang Biblia. Ang ikaduha gi-mention foolish and stupid arguments. Inabalang bisang gagmay nga butang lalisan, no? Daw hindi na makinanglan kayo nga i-argue gid, pero amo na tungod sa pride, ipakita gid niya ang bana, siya ang husto, ang asawa man mo sili nga akong husto, so nagako sa conflict. I remember nga sang nagtubo ko, may ara kami neighbor nga relative man namon, nga wala si mana nga wala ni sila nag-aaway. Ang budlay pagid kay kung mag-away sila, ang tingog nagalanog. ang mga silingan makabati, no? So, amo na ako nakita sa ila, no? Pero di na mag-away. Naghalin ko, na-eskwila ko sa Mindanao. Pagkatapos, nagbalik ko, graduate na ko. I was already big, you know? And nagbakasyon ko sa balay. Pag-abot na ako dito, isa kagabi, baw nag-away naman yung duha, no? Nga, bisan gulang na. So, out of curiosity, nagpalapit ako dito sa ilabalay kay ang ilabal, ang among tumabalay, mataas tungod kay nasigasigi baha. Nagpalapit ko to sa idalom kag nagpamati kung ano ginaawayan nila. Mga 30 minutos ko nagpamati, sige sila argue, you know. Tub-tub nahibal-an ko kung anong cause sang ilang nga ginalalisan. Kabalo ka mo anong cause? Kun diin nabutang ang pusporo. Can you imagine, no? Kagamay nga butang ginlalisan kun diin nabutang ang pusporo. Abi ko nagbakal na lang pusporo to sa piyak balay sa amo kay lula ko gabaligya, eh wala na sa problema.
No? So, kinanglan nga mga kautura, mga kabiyanan, nga inanggag may butang inaangay lalisa, no? Mga foolish and stupid arguments. Yari ang gisling sa Biblia sa 2 Timothy 2:23. Dumilii ang binuang kagpinakok nga pagsinuay. Naibaluan mo nga sila nagapatubo sang mga pagbinanggianay. Oh, klaro kaayo, no? Sa English, siling pa din sa isa ka version, The Message, refuse to get involved in inane discussions. They always end up in fights, no? So, kinang gagmay nga butang, pasagdi lang na kay kung kisan nagadako kag nagakos ang trouble. Another one, nagimenso sa Biblia, amo ang pangabugho o kung jealousy. No? Ang pangabugho, jealous, silusa, kag siluso siguro ang bana o ang asawa. No? Silings pa sa Biblia, sa 1 Corinto 3:3, you are still worldly, for since there is jealousy and quarreling among you, are you not worldly? So, gikumparar ni Apostol Pablo nga ang pagkasiluso kag pagkasilusa, iyan na kalibutanon nga balatyagon. Kinanglan aton saligan ang aton bana o kung aton asawa. Nga kung diin mamagkadto, saligi lang, hindi magsilos-silos. Unfortunately, madamo sa mga couples, nga amo sina, no? May nabalaan ko nga mag-asawa nga ang bana tama kasiluso, no? Nga kung ang iya asawa, mag-istorya na si mga lalaki, abakig na siya. May mga asawa man nga tama kasiluso, no? Nga ang iya bana, hindi niya gusto nga magpakig-upod sa iban man nga mga babae, no? So, ini gi-mention sa Bible nga it is a worldly feeling. Kinanglan may salig kita sa isa kag isa. And there are many causes, the causes of many heartache and separation. Number one is misunderstanding. The second is unhealthy arguments and quarrels. No? So, amo ining mga butang nga nag-cause kung kisa sa conflict. Kag may nakita akong sitwasyon nga extreme reaction to quarrel. Ano man ayhan ang inyo na kita nga extreme reaction to quarrel? Maglayas ayhan sa balay, no? Hindi ka pagtingugan sa pila ka adlaw, no? Yaring isa dito sa Myanmar ako nakita nga extreme picture of quarrel. Look at that. Ang babae, pak, gihapag ang bana, ginlagas pa sang binangon, pak. Boisog ni ang mga asawa sa Myanmar, no? No, I hope nga hindi na matabo diri sa aton sa Pilipinas, no? So, if conflict is not handled well, it can corrode the happiness that comes with relationship. So, hindi natong tugutan, mga kautura, mga kabiyanan, nga ining pagbinaisay, ining misunderstanding, amo ang makakutkut, makautut sa kalipay sa aton relasyon, either between husband and wife or between parents and children. So, conflict must be resolved immediately. Hindi pagtugutan nga magdugay kay budlay gid nga ang conflict magadugay, hindi ka namian magkaon, hindi ka makatulog sing maayo, hindi naton pagpadugayon para nga masulbar ina. So, yari ang mga things to consider in resolving conflict. No, may mga prinsipyong atuntunan how to resolve conflict, hindi ni siya damo gid, pero ako nagapati makabulig ini kag this is also biblical. May iban pang mga pamaagi, pero let me share with you some of the things nga makabulig sa conflict. Number one, remember that every argument has two sides. Ah, dumdumagi na, no? Philippians 2:4. Nga ang kumag-argue ka mo, may duha gina ka side, no? Unfortunately, ang kada isa nagauna-una nga husto siya, for example, ang asawa, ang bana gano una nga husto man siya, pero lain-lain lang nga pananaw. So, lain-lain nga side. So, kinanglan nga sa conflict, kung ang isa mag-explica siya nga side, dumdumon sang isa nga ang iya nga side part lang kag ang pihak sa side man sang iban. Kaya kung hindi nato na paghimuon sa pag-intindi sang side sang isa, then mabudlay mag-resolve sa conflict. Ang Biblia nagasiling, dili magtamod sang tagsa sa inyo sa iya kaugilingon lamang nga mga butang, hindi lang sa akon nga interest.
kundi man sa mga butang sang iban. Sa aton pa ang interes sang isa, aton man nga intindihon. No, that is very clear from the Bible. Ikaduha, remember that the real enemy is not your spouse. No, inang aton paris, hindi na aton kaaway. Ang bana, hindi na nimo kaaway ang asawa, hindi. Ang ginikanan, hindi na aton kaaway. No? We are members of the family. No? Love must be there. Sino galing aton kaaway? Ang aton kaaway, amo ang yawa, the power of the dark world and against the spiritual forces of evil. Kag ining yawa, gusto nga ang aton panimalay, iabong kagun, kag hindi siya gusto nga magmalipayon kita, but remember that we can be victorious in Christ. Now, remember that. Ikatatlo, avoid prolonged silence and anger. Hindi natong tugutan nga magdugay ang hindi pagtingganay, magdugay ang aton nga kaakig sa aton kasing sa aton tagipusoon. Ang Biblia nagsiling sa verse 26 sa Ephesians, magpangakig apang hindi magpakasala. Pwede sa maakig man, pero hindi natong tugutan nga atong kaakig makasala na ta, either sa paggamit sa atong dila o kung sa paggamit sa atong kamot, no? Kag siling dir sa Biblia, dili pagpatunuri sing adlaw ang inyo kaakig. Kung maakig ka, hindi na patunuri sa adlaw, no? Resolve immediately para makatulog kita sing mahamuok. Kag pagkaaga, magamata kita nga nagayuhom, no? Pero kung hindi mo ma-resolve ang conflict sa gabi, ay pagmata ni mo, gamugot lang gihapon ang itsura. Kag hindi kita makatulog. Kag ang verse 27, kag hindi, kag dili, paghatagi sing kay gayunan ang yawa. Ako ma-imagine nga kung maakig ang bana o kung ang asawa, gina-imagine ko nga nagadabok ang yawa. Sige, maakig pa. Sige, sabta man siya. No? Sabta man siya. Daw nalipay ang yawa. So, hindi natong tugutan nga maghatag kay gayunan sa yawa nga madaugon. And then another one, be willing to listen. No? Kinanglan magpamati kita. In fact, there is a James 1:19, nagasiling dire, everyone should be quick to listen, slow to speak, and slow to become angry. No? Amuna, guru, gitagaan kita duha kadulungan, agud nga magpamati kita, dali kita mamati, kag isa lang kababa, amuna nga, we have to slow in speaking, no? Slow to become angry. So, kung ang imo balatsyagon, amo ang nagadominate dira sa imo sulod, hindi gid ka makapamati sa iban, no? Kay gahuna-una samtang nagahambal siya, ang imo ginauna, anhong kun ikaro pag rebattle ni si Emhan, no? No, relax and then express your feeling, no? Relax lang. Pagkatapos niya, intindihon kag i-express man ang imo balatsyagon. In fact, ang mga marriage counselor nagasiling, do not use the you, no? But use the I. Hindi ka masiling, you are the cause of my anger. No. Ang imo gamiton ay, you know, I feel hurt because of what you said or because of what you did. No. Ga-express ka lang sa imo nga feelings. And then another one, say I'm sorry and be ready to forgive. Say I'm sorry. Sino bala ang perfect sa aton? Hindi. Ang asawa, hindi perfect. Ang bana, hindi perfect. Makasala, magikita. Maka may mistake kitang himuon. But it is good to say sorry. Again, ining duwa ka, ginatawag nila magic words. Pero mabudlay buhaton. Labi na kun ang aton pride, ang aton palabawon. I remember one time, we were still, you know, young in marriage. Ang kabataan namon, duwa pa lang kabilog dito sa Bacolod. One day, there was a misunderstanding between me and my wife, no? Hindi nagay ko kadumdum kung anong cause sa itong misunderstanding. Pero nag-abot sa gabi nga wala ma-resolve. Ako iya kay sensitive man ko tungod melancholic ko. Aling ko, teko, hindi ka magtingog sa ako. Tiwa'y tingog nga eh. So, pero isa lang amon nga bed. So, matulog mang gihapon sa isa ka bed. Pero sa pagtulog namon, ang isa dito sa piyak, ang isa naman dito sa piyak, no? Pwede mabutangan karabaw sa tunga. Pero kung wala sing conflict, aba, very sweet ginaya ang pagtulog, no? Gahaksanay pa. Pero kung may conflict, talikuranay. So ato talikod ko. Siya talikod man. Ga-pretend ko nga katulog, pero di ko katulog. Dugay-dugay na batsyagan ko si Macy's nga ang tiil niya,
yagin bundak-bundak no til niya ang punta. So ang amon nga bed kay daw nang uway bala tinagik nga uway no. So nag-bounce no. So ga-bounce jutay. Ako kabatsyag ko nga ga-bounce pero tungod lagi sang pride, tingko bahala kada. Wala lagi apong ko. So gimo ni Mrs. ang buli iya nagid ang iyang agin amo-amo na sa bed no. So dagdugang pagid ang pag uyog-uyog sang bed no. Wala lang gihapon ko kay ko no bahala kada. And then dugay-dugay nabatian ko nga si Mrs. nagibi. Pagibi na ni Mrs. surrender na ko. So pagibi niya dayon ko talikod atubang siya kag gibutang ko akong kamot siya baga I'm sorry. You know, paghambal ko sa iyang I'm sorry, nagsiling siya. Amo lang man na ang ako ginapaabot ba? Kaya nagsiling siya, I'm sorry also. Conflict solved. You know? So, hindi na nato siguro palawigon. Kung nakasala kita, siling lang, Mrs., I'm sorry. My husband, I'm sorry. And then, you know, resolve the conflict. Ang Biblia nagasiling sa Episode 4:32, kag magmainayuhon kamo ang isa sa isa, malulo nga nagapinatawaray, subong ang Diyos man kay Kristo nagapatawad sa inyo. Sukod ang Diyos nagapatawad sa aton, nga kita makasasala, kinahanglan kita man nga maanak sa Diyos, willing nga magpatawad sa aton nga membro sa aton panimalay. So don't allow any conflict to destroy the relationship that you develop for many years. You know, hindi pagtuguti nga ining conflict amo na mga destroy sa pila na katuig naton nga pagpuyo. Kay may balan ako nga mga mag-asawa nga makay tigulang na ay amo nagbulag pa. Can you imagine that? So find ways to resolve the conflict as soon as possible. Pangita paagi nga ma-resolve ang conflict kag siling sa Biblia hindi na magpagpatunuran sa adlaw ang aton kaakig. Now, those are ways nga ma-resolve ang conflict. Apang ari ang isa ka pamangkot, mga kabiyanan, mga kauturan. Where did conflict start? Diin gini nagsugod ang conflict. Nga nung may conflict nga sa pagtugot, sa pagtukod sa Diyos sa kalibutan dito sa Garden sa Eden, perfect man. Unfortunately, kung aton again basahon ang Biblia, nagasugid sa aton sang origin sa conflict. Kag kinala ato ina may balaan tungod ang aton conflicts family resulta lang na sang conflict nga nahimo sang una gid diri sa kalibutan. Pero don't you know nga ang conflict sumala sa Biblia ang away hindi nagsugod sa kalibutan. Ang Biblia nagasiling nga ang away nagsugod didto sa langit. What? Sa langit nagsugod? Anong natabo? Amo ini ang gisiling sa Biblia, mga kabiyanan. You know, may isang nagtuko, isang nag-create ang Ginoo sang mga angels. Isa nga ginatugan niya, amo ang ginganlan Lucifer. No? Lucifer. Now, ining ngalan nga Lucifer, ang atong nunahuna nga malain ini ngalan. Kaway pagid ko kabati sang mga ginikanan nga nagpangalan sa ila anak nga Lucifer. Kaya nagahuna-una kita nga ang meaning sang Lucifer, malain. Pero kung imo tanaw na Biblia, ang Lucifer means light bearer, manugdala sang kapawa. Oh, very nice meaning sa ngalan. Pero nga ang wala na natong ginagamit, kag gina-connect nato sa malain, amo ini ang natabo. Ini si Lucifer, siya ang Biblia na nagsiling sa Ezekiel 28:12, siya ang puno, siya puno sang kaalam kag himpit sa katahum. No, sa pag-create siya sa Ginoo, he was perfect in beauty and he was so brilliant. Wow. No? How I wish nga kita gwapo o gwapa, how I wish nga kita maalam kag ini si Lucifer amo na ang iyang sitwasyon. Kag ang Ezekiel 28:15 nagsiling siya himpit sa iya mga dalanon sa adlaw nga gintuga siya. So he was just created by God. Tub-tub nga ang pagkadi matarong nakita sa iya. So, nagtubo lang ang di pagkamatarong. So, basiling natun nga ang sala, a mystery. How can sin develop in a perfect environment, in a perfect heaven? Pero amo ini natabo. Kag anong ano ang
ginhalinan sining iya pagkadi matarong. No? Dito na siya sa langit, pero kung imutan aon sa picture subong nagakosmod siya, hindi siya kontento, ara sa langit, he was brilliant, he was beautiful, and yet not happy. Nga aman. Ah, ang Ezekiel 28:17 nag-describe, ang iya tagipusoon, iya ginbayaw, bangod sa iyang katahom. Gindunot niya ang iya kaalam, bangod sa iya kasiga. Ang iya nga katahom, ang iya nga kaalam, amo ang nag-cause ang iya nga pagpakasala. Siguro samtang nagatanaw siya sa heavenly mirror, masilin siya, wow, kagwapo gid sa akon. Perfect, kagkaalam. Kagtungod sina, no, may ara self-centeredness sa iya. Kaya ano pa ang gisiling sa Biblia? No? Isaiah 14:13 na siling, magasaka ako sa langit. Wow, grabe ang ambisyon niya, no? Tungod siya ang kaalam, kagkatahom. Ang iya ambisyon, tama kataas. Siling niya, magasaka ako sa langit, pataason ko ang akong trono labaw sa kabituunan sang Diyos. Magapakaangay ako sa labing mataas. Can you imagine ang gintugas ang Ginoo? Gusto niya nga labuan pa ang nagtugas sa iya. Tungod sa iyang katahom, tungod siyang kaalam, nagtubo ang bugal sa iyang tagipusoon. Kag amo ini nga nagsugod ang sala dito sa langit. Nagsugod ang inaway sa langit. Revelation 12:7-9 o kung bugna 12:7-9 na siling karon may inaway sa langit. Di nagsugod inaway dito sa langit. Si Miguel kag ang iya mga manugtunda nga nagapakig-away batok sa dragon kag ang dragon kag ang iya mga manugtunda nagpakig-away kag wala na sing duog sa ila sa langit. So naperde, may away si Miguel kag iya mga angels kag ang dragon sang una ang ngalan lain subong dragona nakig-away kag wala na sang lugar nila dito sa langit. Verse 9, nagsiling, kaginhulog ang dakong dragon, yan ang dumaan nga manog, nga ginatawag nga yawa, kag Satanas, ang manugdaya, sang bugos sa kalibutan, ginhulog siya sa duta, kag ang iya mga manugtunda, ginhulog kaupod niya. So, sa una, ang ngalan niya, Lucifer, bearer of light, apang ginilisan, nahimo na nga, may mga alias na, no? Nahimo na nga yawa, Satanas ang dumaan nga manog, no, nga nagtentar dito kay Eva sa Garden sa Eden. So amo ina ang description sa Biblia. So makita nato sa picture nga ginhulog sila, gintabog sila with millions of angels. Can you imagine 1/3 of the angels in heaven na convince ni Lucifer nga magrebelde against our creator, our God. Now, sa piyak nga bahay dito sa Garden sa Eden, gintugan na sa Ginoo si Adan kag si Eva, no? They enjoyed the perfect environment, no? They play hide and seek there in the Garden of Eden, no? Malipayon sila sa isa kag isa until one day. Of course ang Ginoo naghamba sa ilang sa tanan nga mga prutas diri kahoy diri sa Garden sa Eden, pwede makaon pero ina isa ka prutas sa tunga sa Garden sa Eden indi gid magtandog, hindi magpalapit, kag hindi magkaon. But one day, si Eva, kung ano mga rason, nagpalapit dito, kag kung atong basahon ang Genesis 3:1-7, may istoryahanay sila sang yawa, no? Sang manog nga nagahambal. So siguro na intrigue ini si Eve, curious nga ang manog nagahambal, kag gi-convince siya nga magkaon sining bunga sa kahoy nga gidumili sang Dios. Kay siling sang yawa, kun ikaw magakaon sini ang imo mata maabrihan makakiilala ka sang malain kag maayo good and evil and you will be like God. So si Eva na convince, nagkaon siya sa prutas, gihatagan niya iyang bana. You just read it in chapter 3 sa Genesis. Kag duwa sila nagpakasala and as a result gintabog sila halin sa garden sa Eden. Gintabog sila sa paraiso, sa perfect nga environment nga ginpreparar sa ila. As a result, you know, sila nakasala, kag ang sala nag-separate from man and God. So, as a result, you know, ang epekto sini sa kalibutan,
nag-abot ang sorrow, nag-abot ang kasakit, nag-abot ang paghinibi, ang disappointment, kagbisan pa ang kamatayon. Can you imagine ang una nga duha kabata ni Adan kag ni Eva, si Cain kag si Abel? Gimpatay sang kamagulangan ang kamanghuran, you know? Death. You can just imagine the pain nga experience nga na-experiencehan ni Adan kag ni Eva. Kag ina nga mga problema naglaton sa bilog nga kalibutan, tub-tub subong. Yari kita nagaantos sa resulta sini nga sala. Kag samtang nagapalapit kita sa pagkarisang Ginoo, ang yawa magahimo sang tanan niya nga mahimo para nga ang tao iya bungkagon. Amo ini ang gisiling din sa bugna 12:12, ang yawa nagpanaog sa inyo sa dakong kasingkal, dakong kaakig, bangod nga nakahibalo siya nga may malipot lamang siya nga tion. Satan knew nga ang iya tion malapit na lang, maabot ng Ginoo. He will be judged. Gani naakig na gid siya, no? Akig siya sa makatawhan sang Dios. Kag makauturan makabian, sino ang sentro sa iyang kaakig? Sino gid ang ginapunterya sa iyang kaakig? Yari ang Biblia nagasiling sa Bugna 12:17. Niyan ang dragon naakig kag nagkadto sa pagpakig-away sa nagabantay sang mga sugo sang Dios kag nagapamatuod kay Jesus. Mga kabiyanan, mauturan ang sentro sang kaakig sang yawa amo ang mga tao nga nagatuman sa mga sugo sang Dios kag nagapamatuod kay Kristo Jesus. So hindi kita matingala nga kung kita nagalagat sa Ginoo, nga kung kita nagasunod sa Ginoo, kag nagakilala sa Ginoo, may mga pagtilaw nga nagabot sa atong kinabuhi. May mga pag-uyog sa atong kinabuhi tungod ang yawa gusto kita nga i-discourage niya. Iaatakihon kita. Kita ang sentro sa ang kaakig. Mudala siya sang madamo nga pagtilaw nga kung kisa, kung hindi ligon atong pagtuo, magaluya kita. So kinalamahang pa naton ina mga kabiyanan. So anong himuon naton sa panahon nga atakihon kita sang yawa? Ang Biblia naghatag man sa aton sang direksyon. Amo ina nga kinanglan basahon ginaton ang Biblia kay yari diri ang mga gusto sang Ginoo nga aton pagabuhaton. So what shall we do? Siling diri sa Biblia, busa magpasakop kamo sa Dios, sumpunga ang yawa kag magapalagyo siya sa inyo. So hindi kita magkatalaw, no? Hindi kita magsiling nga mapirdi kita. Basta kay magpasakop lang kita sa Dios. We can fight the enemy. And the Bible says, nga kung kita magpasakop sa Dios, God will fight for us kag ining aton kaaway siya ang magapalagyo. Kag siling padiri sa verse 8 sa Santiago kapitulo 4, magpalapit sa Dios kag siya magapalapit sa inyo. So ano atong buhaton? Samtang kita nagatubang sa mga pagsulay sang yawa, magpalapit kita sa Ginoo. Hindi kita magpalayo. Sa panahon nga may mga problema kita, nga ginaatake kita sang yawa, ang una naton nga himuon makabiyanan makutulog magpalapit kita sa Dios, magpaidalom kita sa iya, kag kung kita magpalapit sa Dios, ang Biblia nagasiling nga siya man magpalapit sa aton. Wow, what a beautiful picture, no? Amo ina ang aton buhaton. Remember nga sa sini sa kalibutan may ara gihapon papakig-away, no? Jesus versus Satan. Nag-aaway ni sila nga duha. Ang sentro sang ila ginaawayan, amo ikaw kag amo ako. And remember, the conflict between God and Satan will continue until the end of time. Ilabi na gid sa nga ang Ginoo madali na magkari, dira pa gid nagagrabe ang conflict between Christ and Satan. Ang pamangkot mga kabiyanan kamauturan, whose side are you in this great controversy? Kay kita man ang ginaagawan nila. Ang si Kristo gusto nga luwason kita, ang yawa gusto nga dito kita sa iya. Diin kita magtindog sa sini nga papakig-away. Ikaw kag ako ang maghimo sina nga desisyon. Ang aton desisyon crucial kung diin kita gusto magdampig. But remember mga kaabiyanan makuturan, remember, this is very important. Just remember that in the end, ang Biblia naghahambal na that in the end, Christ will be the victor. Sa katapusan, si Kristo amo ang magamadaugon, kag ang yawa pagasilutan, ang yawa mapierde.
gani ang pinakamaayo nga desisyon nga akon himuon kag inyo himuon bilang miyembro sang panimalay sa Dios nga kita magsunod kay Kristo. Kita magdampig kay Kristo. Itugyan naton atong kinabuhi sa iya. Tugutan naton siya nga siya ang magmando sa aton, magsunod kita sa iya kay siya na siling I am the way, the truth, and the life. Siya na ang mga tuytoy sa aton sa dalan sa pagkamatarong, and He will bring us to heaven nga makalingkawas kita sa sining problema sa kalibutan. So sa karon nga gabihon, mga kabiyanan, gusto ko kuwaon ang inyo nga desisyon. Kung gusto kita nga ang atong panimalay ma-secure dira sa Ginoo sa conflict, no, nga nag-aapekto sa aton, kinahanglan kita magdesisyon nga tugutan naton si Kristo nga mao ang magahom sa aton. Pila bala sa inyo sa karong gabi ang magahimo sa desisyon, pwede naton siguro ipaibabaw aton kabot kung diin man kamo kag ako magapangamuyo para sa aton tanan nga dawaton ining aton desisyon ni Kristo kag dalipay siya nga kita nagdesisyon sa karong gabi nga magtugyan sa atong kinabuhi sa iya. Magapangamuyo kita. Gamhanan kag langitong nga Dios, salamat Ginoo nga ikaw magabulig sa amon. Salamat nga bisan pa may mga conflict sa amo panimalay, gusto nimo nga ma-resolve namon ini sa madali nga panahon. Kaglabaw sa tanan sa conflict between you and the devil, nagatindog kami, nagabayaw kami sa mga kamot, kay kami nagadesisyon nga kami magdampig sa imo, nga amon itugyan ang among kabuhi sa imo, kay kami nakasiguro nga sa katapusan ikaw ang magadaog kag imo plano nga dalon nimo ang imo makatauhan ang membro sa imo panimalay dira sa imo ginharian nga wala na sing kasakit, wala na si paghilibi, wala na sing mga kasakit kag mga pag-antos kag bisan pa wala na sing kamatayon. Imo gusto nga tagaan nimo kami sang kinabuhi nga walay katapusan kag magapagig-upod ikaw sa amon forever and ever. Salamat Ginoo sa pagsabat nimo sa mga pag-ampo kag kabay pa nga kami magmalig-on, magmatutom sa imo tubtob gid sa katapusan. Ini amo ginapangabay sa ngalan ni Jesus nga amo maluluwas. Amen. So salamat mga kabiyanan, kag yari ang aton topic buhas sa gabi, no, matahom naman nga topic nga tutun-an kag kabay pa nga imbitahon naton ang tanan naton members sa panimalay. Kung may mga neighbors kita nga wala pa nakatambong, imbitahan sila nga magtambong kabumati. Ang atong topic buhas, how to have order and harmony in the home. Oh, gusto naton nga sa ato magpuyo diri sa atong panimalay may order and harmony. But I have my assignment. Again, ang atong seminar hindi ni efektibo kung hindi kita maghimo sang i-apply nato, no? So assignment. Kagabi naghatag ako assignment nga mag-appreciate kita, and I hope you have done that. Ang assignment karong gabi, find time to resolve any conflict you have in the family. Mayara bala sa inyong malain pang imubuot, siguro sa imong bana, wai pagid na resolve. Ukod ang asawa, ukod ang makabataan sa ilang ginikanan, ang ginikanan sa ilang kabataan, o siguro upod ninyo, your friends, or maybe your neighbors, naara pa na, wala pa na resolve. No? Ang Ginoo nagapangabay sa inyo, no? Nga kwaon inang aton pride. And then go to that neighbor, reconcile. Kay kung kita makareconcile, kag makuha ina nga malain nga balatyagon, we will experience the joy as we continue to live in this world. So thank you so much. Kabay pa ngay mo na ito nina. Agod ang Ginoo magapakamaayo sa atong kinabuhi. See you again tomorrow evening. God bless everyone.